Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:49. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon, balita, banat, bulig. Maayong Odto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Ika-27 na sa bulan sang Enero tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginanoks lang ang aton sining pag-sinalayo? Subong sining mainoras nagapatigayon sa isa ka press conference si Mayor Salvador Escalante Jr. angot sa sining pag-surface ang duha ka mga pamatanon nga duha sa mga nagsaot sa Dinagsa Festival na kaligad nga simana. Ibaloon ta na dugay-dugay we have aksyon Alvin Graba direkta sa siyudad sang Cadiz angot sa press conference kag pagpresentar sa duha ka mga gay from Silay City. Kamusta nga ato sining mga kaaksyon sa sining mga inoras diri sa aton sining pagpangalagad
Sige, standby lang dugay-dugay kay pasudlon ta si Aksyon Alvin Graba direkta sa area sang syudad sang Cadiz. Mayara ginapatigayon nga press conference ang alkalde. Kagyara man ang duha ka taga Dakbanwa sang Silad. Kung anong mapabutsyag sang alkalde, mabatian tay na dugay-dugay diri sa aton sining nga pagpangalagad sa inyo sining nga palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Sa kinanda na ko ang inyo ka-aksyon sa Kaanginan Aksyon, Rex Cantong. Aksyon Balita Banat Bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Mga bagong konsultant sa District Hospital sa Negros Occidental igapatawag sa sesyon sa Sanggunian Panlalawigan. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Dale Salazar, supply sang N95 mask sa Bacolod ginakulang suno sa DTI. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, ganban istrikto ipatuman sa Bacolod Jet Festival, permit to carry firearms outside residence, temporaryo suspendido. Samtang sa Nukpo naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eden Aboso, 15 anyos nga bata nga babae ginhimuslan sa Banwa sang Kawayan sa adlaw sang Lubay-Lubay Festival. Balita sa Special Assignment Support kay Aksyon Art Tayhopon, DOH sa Regional Office 6 nagapabilin sa Code White Alert status. Angot sa isyo sang coronavirus, nagakaigo nga preventive measures ginapatuman. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon na Brian Morden, pagsaka sang numero sang Pinoy nga pigado isa ka matuod suno sa kay Winnie Sancho. Samtang may balita man kita sa Patrol Web Aksyon Alvin Graba mabatian sa dili ginamang manugay diri sa aton sining pagpangalaga. Samtang sa balita naman sa out of town, igabalita ni Aksyon Percival Villamor, 46 anyos nga lalaki may warrant of arrest, arestado. Samtang sa aton sini nagapangunan nga mga balita national plus ang international, ini pagugpaas plus ang ginasakyan sang basketball star nga si Kobe Bryant. Manny Pacquiao kag iban pang local celebrities nagkasubo sa kamatayon ni Kobe Bryant. Napatay sa novel coronavirus sa China, nagdangat na sa 80. Kag pagnubos alert level 3 sa Bulkan Taal, hindi nagakaulugan nga hindi na magalupok suno sa Pibos. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatihan sa dili ginamang madugay sa pagpangalagad sang Aksyon BBB, mahina ang kalaban. But before sina, diri gitanay sa resulta sang unang draw sang Small Town Lottery o kunis TL sa sining adlaw sang Lunes, January 27, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 37 kag 5, liwat 37 kag 5. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 12:01 ng aton oras. Naligid lang kay nga gaon tani aning Cadiz area. Upod kay Aksyon Alvin Graba kag Aksyon Exxon Tahom angot sa duwa ka mga kabataan nga nag-surface sa opisina sang alkalde sining aga. Ining may kang tanan sa pagbinastya nila sa nakaligad nga dinag sa festival. We have Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, wala lang madugay, no? Tapos na kag nagnikat ining duha ka mga miyembro sa LGBT after Action Rex nga nagpangayo sa public apology sa mga pumuluyo, no? Sa siyudad sang Cadiz sa tubang mismo di Mayor Bading Escalante. Ining duha ka mga miyembro sa LGBT amo si Laura Action Rex alias Laura kag ining si Bumba Wilma. Ining si Bumba Wilma Actionary. Ano ni mga minors pa ni sila? May mga legal na nga pang-idara. Di nga taguon ta pa ning mga ngalan nila ni man? Oo, in fact, kag ina-actionary. Lucky man ni sila? Oo, amo na ni nga ginahulat naman nga ganit diri Action Rex, no? Basin may available naman ang kay subong sini naglakat na insigida ining duha ka mga miyembro sa LGBT after Action Rex, no? Si Mayor Escalante da? Yes, si Mayor Escalante Action Rex ara sa subong nga balik sa sining opisina. Pero we have the Police Lieutenant Colonel Roberto Mansueto Action Rex sa temporary pasok ko sa Action Rex. At least may kompleto siya sa detalye, pangalan sining duha sa mga miyembro sa LGBT Action Rex. How is that, Action Rex? Sige, proceed, Action Alvin. Yes, sir. Anong pangalan, sir, sining duha sa mga miyembro sa LGBT? Base man sa pagpangusisa sa mga kapulisan, sir, may ara na kamodiri, sir, after sila nagkikita kay Mayor Escalante, sir. Hindi ko lang ma-reveal kasi tatlo kami na-intercept agad. Separate agad sila. Ara naman ang details na to, no?
lain pagit ang placards, lain pagit ni detention. Duha. Anyway, ari na din may data kita. So, guro in public, humanon anay namon ang technology nila. Important natin i-table. Ang tatlo, hindi ko pwede kayo i-table. Oo, pero yung duha, sir, kay naka-public apology naman, sir. So far, pwede naman mentionan ang pangalan si Laura, taga ining si Concernant, si Laura, taga ining isa pagit, si Bomba Wilma. Okay, mula na siguro anay matag ta nga dito, si Laura o si Bomba Wilma. Ang ina nga palayaw, alias. So para amo ni subong ang nag-voluntarily nga nagka-moderate ang nag-execute ang ilang statement, no? Sa ilang public apology. On the part, sir, sa mga kapulisan, sir, ano ang kaso diri? Kada, of course, city ordinance niya, ang kaso, pila ang bulta si sir, ganting ang mayor mismo, nagpasaylo na magatag pasaylo sa ila, sir. Anyway, sa kay mayor din nato no discretion. So ang impose naton diri sa city ordinance no, which is first offense penalty, first offense against penalty 3,000 no. Ang imprisonment for 10 days. So Failan gid isla kaso aw? Hello, sir. Sir? Hello? Colonel, sir, mayong odto si Action Rec sa Action Radio. Sir, failan gid ni sila kaso nga duha? Actually, nag-public apology sila. So, mawid gini sigurado ang kaso, no? Supposed to file. Ang amon actually, first plan sa atin sa PNP, i-enforce nato ng pagpasilitate ng pag-file ng kaso. Kaso lang sila mismo nag-render sa ilang public apology diri mismo sa office ni Mayor. So, probably ma-absorb na lang nino pag i-confirm sa kay Mayor kay wala pa kadi katapos meeting. Oo. Okay. So, bali subong as of now, wala sang kaso na ni against sa duwa? Wala pa kita sa nila file against sa duwa. Kag gina-facilitate pa ang ilang public apology nga officially kag mabaydan ang fine. So may balayran lang sila? Yes, based sa city ordinance, may payment sila first offense 3,000. Okay. 3,000 ang amount. Pero subong sila hilway sila sa paglagaw-lagaw na. Subong actually sigurado hindi ginamo na ito lagawon kay base balay din natin mapunggan mismo ang taga-sabit noon na naapektuhan kini. Pero ano ni sila subong sir nakapauli na? Wala, ari pa niya subject, wala pa natapos. Okay. Wala pa natapos. Even subong oras, wala pa naman natapos. Ate, sige sir. Sir, salamat kita. Mga pila pang dapat magkanto na gani sa record ninyo? Ang estimate? Oo, ang estimate lang, pila pa ka persona ang subject sang sining hindi among kaimuan nila. Okay, ang tatlo na intercept namon na kwanta details, ang duha ni, kaso lang di ko ma-announce, minor. Tapos ang the rest of mga nakuha natin footage, probably mga 8 tanan na punit. Ang babae ito? Dala na. Dala na sa 8? Dala. Actually, may-ari di ganing nagkadto diri sa amon last Saturday, kagluyag niya magpangayo man sang pasyensya. Galing kay kami kinsindi kun nga wala sa magkadto man subong tinion dire sir no sa Action Radio kay luyag man namon ta i-facilitate dira sa Cadiz para nga bisan paano bla hibaluan tang ilang tinutuyo kun hungod sa buot kag sa hindi bla. Yes, aton recto amo man na isa taga-intention pero ang aton da kung sila mismo no magkadto. Ilang public apology, hindi mo na pwede ginademand ka sa ila, no? Of course, ma-waive siya, depende. Discussion naman na sa aton local city executive kung i-go nato ng pag-file case or i-accept nato ng public apology. Sige. Pero ang duwara pa da subong sir, no? Ari pa, action rec sir, pa natapos, pinapacilitate pa lang, no? Ang ila mismo post ang fine, no? Wala pa, bago lang naman napapanahon din. Sinong upod nila dang nagkadto? Okay, mismo nagbulik man no ang counterpart natin sa city sa Silay, no? Okay. So, kay Mayor man, mismo may staff na nag-upload man, ibang media group.
Dari nagtunog na ng dari tanan sa Sulco sa Study City. Sige. Salamat gid sir ha. Thank you gid. Okay, welcome gid. Welcome gid actually. Thank you gid Action Alvin. Action Rex, Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto, ang head mismo, no? Ang police open na. Kaya raman dang duwa pagalida. Action Rex, ato na sa nagbayad na Rex sa aras sa dalom, no? Kung pa sila kabayad, gina-process pa. Gina-process pa lang. Pinaprocess pa. Ara ka mo ya sa third floor? Ari kami sa opisina, sa bagong na opisina. Third floor gani. Third floor sa opisina ng alkalde. No? Sa bagong opisina? Yes, Action Rex. No? Si Mayor ara? Ari is mong Action Rex. No? Be, Lioga, sabi anay, be, may istorya tagadali lang. Yes, Action Rex. No? Hambala siya? Okay, subong nga gina-istorya pa sa Action Rex, pero at least malihog mo kita. Mayor, Hambala lang si Mayor Bading ah. Yes. Basi kung may bakante na siya, naruga, dali lang. Yes, Action Rex. No? Dali yung kayo, subong ginang-tayo mo. Loki, na isang udyo mo. Ito gina, ipit ka da sang duwa guro da. Subong. Ara na? Subong, Action Rex. Nan. Amo na. Okay na. Manadyo kita din. Sino ang bisita ni Mayor raw? Subong sinag may bisita ng kabiro na sila man. Action Rex, ipasa ko lang. Oy, pasa lang siya na si Action Rex, gamay lang ah. Para nga makuha tang statement parte sa duwan eh. May more or less pulo pa sigurong nabili ni. Actually, may... Oo. Gani man Action Rex, no? Subong mamaliho mo ang mga sinikat yung gani Action Rex. Magka-derivat natin. Ay, kasubong Action Rex. Action Rex. Action Rex pa ko sa inyo. Mayor? Yes, Action Rex. Go ahead. Oy, may nga Mayor. Teka, musta nung inistoryanay sa duwan ni ka mga mga pamatanon eh? The mere fact na nag-games na out in the open, voluntarily, nagkatuli sa Cadiz, to issue their official statement, hindi sila gali mga laki sa layaw ng mga LGBT, may mga trabaho ni, mga make-up artist ni, may ginamang make-upan sila ng mga first ladies sa sur, no? So, hindi sila laki sa layaw. Except that, according to them, nadala lagi sila emotions, sila sa isang kasadyahan? Sa festival, yes, ito siya na amatonimo nila. And that having said, may ordinansya mo kami ka-cover sa show of lewdness. Impose na natin ng ordinansya which states na mabayad sila 3,000 pesos or penalty na? Pesos na for 10 days. Ano na penalty nila? Plus public apology. So, nag-issue sila sang public apology, Mayor? Yes, they have issued a public apology. Probably by this time, laktanan ni sa kwan. Sa social media. At least nag-guwa sila, kag personal na sila nagpadulong dra sa bungaga. Yes, actually na sila bulig kay Mayor Mark. Kay Mayor Mark sa sila. Salamat na ko to kay Mayor Mark na nagbulig man siya na siya man mismo nag-facilitate na makalabot sa atin. May isa ding nagkadto sa amon sang Sabado, babae taga Valladolid. Kita mo man gurong sulod ang picture. Di ko na pagiliragway na. Kita ko. Taga Valladolid gini. Taga Valladolid ni siya. Nagkadto di siya. Idondokon nga wala sa makasipot subong nga inoras. Kaya mo maning talana tadra sa imo sa Cadiz nga i-present ni sila. Siyabi nga nangin kaupod man ni sa hindi among sitwasyon. Anyways, basi kung nagapaminsar pa to bla Mayor, at least natapos na ning duwan eh. Yes, I would appeal no sa inyo na ipaintindihan din itong babae kay Damir Fac na sa imo siya nakadto. It only shows na may tiwala sa imo radio station. No, so namigid na Action Radio will also facilitate na makalabot sa issue a public apology. Gani man. If not,
I will be forced to file civil cases sa sila, and which I don't like. No? Gusto. So, kailangan ang act na of repentance dapat mahalin sa ila, hindi mahalin sa amon. At least sila subong ka pamati ni sila mayor, no? Kag kami diri gahulat man lang sang go signal niya. Actually gina-contact namon sa kay na pero may advice sa iya nga ginikanan nga daw hindi lang anay kay daw na surprise man ang ginikanan. Anyways, ginahulat namon mayor kag kun maka hambal gid man siya nga willing sa magpakikita dra sa inyo, idalo namon gilayon dira mayor sa Cadiz, no? Yes, correct. We have to imagine the mere fact na nagwa ka into the open and accept your fault and issue a public apology, that does not diminish your person. In fact, napabakod na si imo na pagkatao na you're mature enough to face the consequences of your act. So, sa parents, hindi ng mga babae, hindi na babae, ako no, ano itong nahimo niya because of her passion, kasadyahan. And right now, kay sober siya, mag-come up with the open siya and accept and issue a statement of apology. Ako na yan, nabagay sa imo bata, nang imugli bata, maski muhian siya, basta tumangon niya sa paturan. That is more than enough, lesson enough sa more than enough reason sa parents na maging proud siya bata. Ganito, also, if I'm the parent, i-encourage ko. In fact, siguro dalon ko pa di. Ako pa madala mismo. Correct. Personal. Amo gina mayor, no? Wala na gadi-manage atong duwa ka ginagusto pa namin ilusiyon. So, the mere fact na nagwa sila. Nagwa, nagtubang, wala tabon-tabon, nangay pasensya, nagbayad penalty. I mean, you know, that is para sa ako niya, sino mo lang kita man? Sino mo lang kita na hindi pagka-forbid man? Why na ni community work? May gapamangkot, dili nga wala na ni community work, Mayor? Well, actually, may ginistoryahan kami na may ginayo ko na ipaobra sa ila. Okay. Ang community work nila is masimba sila and mas-spread nila sa good news ng Santo Niño. Amo nang dapat na. May ginhatag ko ng mga pamphlet sa ila. Not more on community, but more on religious work. Religious na aspect ko sa aton celebration. Finally, mensahe mo bisa taga-dulid niyo kay ginahulat man namon gani as of today nga magkadto diri liwat and facilitate namon kadto dra sa opisina mo. Basta may mensahe ka sa iban padra, Mayor? Well, ini si taga-dulid, this first time na nakabalo ko na taga-dulid din siya. Na hindi nga manguya-uya dahil kadto dito bangon mo ang imo actions. It will not diminish you as a person. In fact, napakita na you're a strong person. When we commit mistakes, tubang natin. Ako, when this happened, nag-issue ko yung public apology. Nagpangayo ko pa sa ilo na we were remiss. Wala namon magampanan ng amon role na magbantay sa yung klase ng mga incident. Yes. So, nangayo ko pasensya. Hindi lang sa Cadiz, hindi si Bilog na nag-rososrikan. Correct. Wala namon mo bantayan. We're sorry, but we will do better next time. So, did that make me a lesser person? Of course not. So, amo mo na, yung napaabot ko sa parents, sa bata, about in the open. And if you believe na ano ni panawag niya, may sala ka nagiging mo, accept it and issue public apology. More than enough. Amo man lang ka-simple. Yes, the mere fact na tubangon mo, ano pa nga mo? Gani. Magkasubong sini may mga presidents na like sini sa dason nga dinagsa festival ta, same gihapon ni Mayor? We will do better next time. Okay. We will do better. Definitely. Hindi na matabo. Sige. At least thank you good Mayor ha. Salamat gid sa time. Thank you. Actually, thank you also. Thank you good. Okay, may ngaga. Action Alvin? Narek si Mayor Salvador Bating Escala. Yes, may isa pa, magiging pa. Yes, Mayor. Mayor? Yes? Bagulo din abot ang babae from Valladolid, no? Valladolid. Ara siya? Nagabot na da siya? So, nasabat ang atong panawagan. Sige, Mayor. Mayo kay ara da siya. Ikaw lang nabala sila. Sige, Mayor. Thank you. Thank you man sa katalatuan ng Action Radio. Okay, sir. Thank you, sir. Action Alvin?
Ti ara na dagali sinday. Ari na si Inday Action Rex, pero the way siya. Sino po ninday? Ay upod siya Action Rex. May upod siya. May lalaki Action Rex, no? Hindi siya magpakuha sa video, pangabay lang sa Action Rex. Ate, okay Palayo kita, naiintindihan ko na, palayo lang ka. Nagpakita, nagpakita na subong Mayor Bading na Escalante, expectation sa Rex, no? Kaya sining pangabay, no? Ngayon hindi magpakuha sa video. But anyway, thank you to Mayor and thank you kay Lieutenant Colonel Roberto Mansueto. And subong si Action Rex again, maiman at least bago pa lang ito nagpanawagan, aralang galis kilig niya. Ayun si Inday. But definitely, ang duha-diri Action Rex karat dalawa. Galing si Laura ni, kagya ini si Wilma. Wilma, no? Amo tong una ya. Amo tong una. Yes, sir. Si Wilma, kag si Loring. Laura. Loring. Si Loring. Loring. Si Loring. Si Loring. Taga Silay ni Silay nga duwang una. Yes. Taga Silay. Di pagi sa Silay government kay Mayor Mark, nag-proceed na sila dra. And ang isa, na muling nagkadto sa Sabado, kahapon, Sunday, Drisaton, kag pa-action kay Mayor Salvador Escalante nga kung pwede mapasaylo siya sa ginimo niya galing kay sang nakita man sang gidikanan daw nagulpian man ang gidikanan ti amo tong daw nagayo siya ti hasta subong ti nakalabot na da sa skadis aranda siya. Yes. Ari na subong Action Rex, no? Ining si alias Inday sa ara na karon sa opisina mismo sa nga alkalde. Pila ka bilong nagabot na? Bali, isa lang Action Rex, Inday lang ang nagabot. Magluwas sa duha, no? Nga una nagabot ang duha. Ang pinakabilog upod ni Inday? May upod na siya diri, may ko kabalo ba siya ang mangguro niya, kung naaaraman sa bong Action Rex, no? Medyo nagluwas kita kay istorya man sila. Kita sa sagwa. At least tatlo na tanan ang nag-surface dira sa Cadiz, tatlo na. Tatlo na Action Rex, no? Wala naman lugay kada asig sang mga panawaga, no? In a split seconds. Ate, bala na to mo. Amo. Anyway, Action Rex, ang pag-atubang, no? I think duha ka mga miyembro sa LGBT, magamulta sa 3,000 pesos sa kondiring sa violations sa city ordinance, I think show of needness. In short, pakita lang sa Di Mayo. And after some public apology na ginapangayo sa syudad, sa atubang ng alkalde, kaga sa mga kapulisan, subong magabayad ng sang 3,000 pesos or kundi ka, ibo kay piso ka kag community service, no? Religious hambal man ni Mayor Bading Escalante. So, mga sitwasyon kaga. Yes, Action Rex, no? Bali ano to gani? 3,000 pesos? 3,000 pesos plus, ang iyang multa. Plus una, public apology, mabayad. Public apology? Mabayad. O kung mamulta, ordinance. Show of goodness, 3,000 pesos. Kabay pa sa dason nga dinagsadas ka, hindi na magalam mo na. Kay kasimple man lang, pwede ka man lang ka palhit gani da sang pinta mo. Ako, nakaagi man ko da, pero galisensya pasla sa ako. Ko palhit lang da, basta hindi lang sa bayo, kay kabudlay na. Kay Action GM, arada sa sang Sabado, naglisensya man siya, di pa tuto patuganin siya, nga to, pwede kami kapalhit si mo to. Nga, okay basta hindi lang sa bayo, why gid problema, sa guya, tuduhi da. Amo na dang sa Cadiz mong dinagsa festival. Galing kay ikaw ay kada kaagi festival dinagsa Action Alvin mo. Kay kung maka-experience ka da, pagwa mo da sa Cadiz, hindi ka na Action Alvin Amo na daya ka kuan mo kasadya sang dinagsa festival. Galing kay natabuan lang to nga daw hindi amo na. Di dapat i-correct na. Huwag man na magkulang mga city officials na. Sige nga, sa mga mga miyembro ng city officials sa Action Rex, pwede pa ko silang gamay lang dito. Kasi daw ginagubagid ang
naragway sa siyudad sa Cadiz, especially ang festivity itself, no? Sa siyudad sa Cadiz after. But anyway, actually, amo ni ang pinaka-latest day after nga nag-abot ini after sang duha. Sige, pangtipunan nyo lang na da action Alvin, tanan nga mga detalye, tanan nga mga information da makuha ninyo before kamo mag-jump off padulong diri sa Bacolod. Roger on that action naran. So kung pinaka-latest day. Sinong upod gali ni Mayor to? Sa opisina to ni Mayor kung sa Sanggunian panunsod? Opisina. Magsulod kita sa opisina niya mismo. Sa opisina niya? Mayor. Wait, kabalo kasi ng mga upod din kita natin masyado kilalatin. Right, no? But anyway, amo na nga pinaka-latest day na sitwasyon sa siyudad sa Cadiz. Next sa Cadiz City Hall with the action na Papang Nixon Tahom ang sa-action nyo. Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio. Thank you, Action Alvin Graba. Upod dira kay Papang Nixon Taho, mga itong sining piloto sa patrol. Angot sining pag-cover sang pag-surface sang duha sa Napulo, more or less, ka mga kabataan, mga pamatanon, nga naghali ka daw hindi amo nga sitwasyon dira sa Dinagsa Festival. No? At least nagwa sila nga duha. Ang duha ka mga gay nga from Silay kagang isa nga nagpadulong diri sa Action Radio ato na didto subong sa Cadiz nagabtanay sila ni Action Alvin Graba. Ti na kwantang nila nadala lang ni sila sang hindi amo nga senaryo sa dason kung anong kasadyahan respetuhon ta na. Kabalo man ta kung kaysa kung di ta pagrespetuhon na nga klase sang mga hilikoton ka daw gakadala kita kung kaisa mo kapinpakuntuman ka sadya ay ano na lang ang guwa ko ay oo sige at least leksyon na may mga balayran tong daw penalty siguro. Action no Radio Philippine Standard Time las 12:26 ang aton oras. Kadtuantang balita ni Action Dorel Cabato gikan sa News Center maki-update tanay parte sa sining mga balita national. But before sina mga ka-action para sa complete nga management sa inyo liver detox mag DTX 500 capsule kada adlaw. Kayang DTX 500 capsule may detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton nga dugo kagatay. Ini man may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule na kamo. Mabakal sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag sarang man mabakal ini online o kung pa-deliver sa inyong apuluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Kantuantang balita, we have Action Alvin Graba angot sa sining bugos nga kalibutan ni Action Dorel Cabato, bugos guro ni nga kalibutan nagkasubo sa pagka unexpected nga pagkapatay sang kinilalang legend basketball star sa National Basketball Association. Kapiton ni siya magbisita dire sa Pungsod, Pilipinas sang July 2011. Lamon, July 2011 kung 11 to kung 12. Nagbisita diri siya sa Pilipinas. Nauti karon kay kilala man ni siya actually sang iban nga mga prominente nga mga tao diri sa Pungsod. Isa diri si Manny Pacquiao kag iban pa nga mga local celebrities. Nagakasubugid sa kamatayon ni Kobe Bryant kag sang iya sining nga bata kag iban pa angot sa sining helicopter crash nga nagluntad sa isa ka lugar sa California. Ibalaon tawi Action Dorel Cabato kag parte sa sining napatay sa novel corona virus sa China nagdangat na sa 80 kag pagnubos alert level 3 sang Bulkan Taal hindi nagakaulugan nga ini ang magalupok suno sa Pibo. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang
Action Radio News Center Report. Action Radio News Center Report. Sa detalye sa ning mga balita nasyonal upod kay Action Dorel Cabato. Action Dorel. Yes, Action Rex. Balita na nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Isa ka balita, gid masubo nga balita ang temprano pa nga nagpukaw sa aton subong nga adlaw. Action Rex kay man isa ka legendary sikat nga NBA basketball player nga si Kobe Bryant ang napatay sa isa ka crash ya o kung pagpaas sa isa ka helicopter nga iya man ginapanag-iyahan kainasang kaagahon pero alauna didto ya sang hapon sa California. Ti isa karon sa mga nagakasubo gid amo si People's Champ Senator Manny Pacquiao sa pagtaliwan sa nga NBA legend kasi Kobe Bryant. Sa iyang social media account sa Instagram, ginshare ni Pacquiao ang picture sabtang kaupo niya si Bryant kag may hashtag pa ini nga RIP Mamba. Madamo man nga mga local celebrities sa Pilipinas ang nagpalambot sang pagpakig-unong kag kasubo sa pagtaliwan ni Kobe Bryant. Pila sa mga nag-tweet sa ang ila man niya pagpakig-unong amo sanday Ann Curtis, Gary Valenciano, Rufa Gutierrez, Casey Concepcion kag Arnel Pineda. Tinabaluan launa sang hapon didto kahapo 26 oras sa Amerika sang magluntad ang paghugpaa sang private helicopter ni Bryant sa diin lakip sa nagasakay diri ang napatay man niya ang iya bata nga si Gianna Maria. Pagluwas diri kay Gianna Action Rex, napatay man ining teammate ni Gianna nga si Alisa Altubelli. Upod man ang parents ni Alisa nga si John Altubelli kag Kerry Altubelli. So bali kay malakat sila tani karon Action Rex sa isa ka do mong do may hampang iya bata. Do siya ang ma-coach bala Action Rex, siya mo sinatabo. Pero tubtub sa karon, wala sa gihapon sa nahibaluan sa investigasyon kung ano ang kabangdanan Action Rex ang paghugpaas sa helicopter. So kung may mga update karon i-update naton ina sa pila ka mga public affairs program sa Action Radio Bacolod. Samtang isa pagid ka ginabantayan man sa karon Action Rex nga balita, ini naman ang novel coronavirus nga naghalin gikan sa China. Tay karon nagsaka na sa 80 ka mga tawo ang nagkalamatay didto sa novel coronavirus sa Wuhan City, China. Naka-record man sang 400 ka mga panibago nga kaso sa mga virus sa China, rason agod nagdata gini kang naglabot sa karon sang masobra na 2,000 ka mga kaso. Sunod diri kay Chinese Health Minister Maria Ma Xiaowei, nagtaas na ang kasarangan sa sining virus nga maglapta sa madasig. Timagluwas sa China, naka-record man sang kaso sa mga balatian sa iban pang bahin sang kalibutan, kalakip na diri ang Canada, France, Estados Unidos, Nepal, Thailand, Malaysia, Singapore, South Korea, Japan, Taiwan, Hong Kong, Macau, Vietnam, kag Australia. So ina man subong actioners ang ginabulubantayan gid kay syempre galala na ganyan galala ining ginatawag nga novel coronavirus. Pero thankful lang gid kay tubtub subong diri sa Pilipinas, wala sa gihapon sa na record o kung may apektado sining nga tawag nga novel coronavirus. Samtang sa dugang pagid nga balita nasyonal, ginapahalong sa gihapon sang FIVOC sa karon ang mga lokal nga gobyerno kag mga residente sa banwa sa palibot sa nga Bulkan Taal. So di kay FIVOC Director Renato Solidom, tubtub subong hindi sa gihapon safe sa ang western side sang Bulkan Taal. Tigin papanaog sa alert level 3 kahapon sa Nibaluan ang Bulkan Taal bangod sa paghuyang man sa aktibidad sini. Apang sunod kay Solidom, wala nagakahulugan nga hindi na ini maglupok sang mabaskog. Tinaguntat lang ang pagsaka sang magma sunod diri sa FIVOC sa idalom sang bulkan, pero padayon sa gihapon ini nga aktibo. Sa idugang pa ni Solidom, duha ang pwede matabo sa bulkan. Una, mapadayon nga mabuhin ang aktibidad sini nga mahimo magresulta sa pagpanubo sa alert level 2 o kunay kaduha mahimo mangin senyales pa ini sang paglala sang pag-alboroto sa nga bulkan kag posible mabalik sa alert level 4. Ti abiso sa karon sang FIVOC sa publiko nga magpabilin nga mabinantayon kag magpabati gid sa mga abiso sang mga
otoridad. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato. Sa balita sa Action sa Bacolod, Action Radio. Salamat gid Aksyon Dorel Cabato, balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:34 ang aton oras diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Matapos ang balita ni Aksyon Dorel Cabato, kadtuantang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, si Aksyon Eden Abuso. Ini may kang tanan sa 15 anyos nga bata nga babae, ginimuslan man sa Banwa sang Kawayan ho sa adlaw sang Lubay-Lubay Festival. Nano ini nga sitwasyon man? Karikot sang tinion. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Eden Abuso. Gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, Aksyon Eden. Action Rex, positibong ginhimuslan ang 15 anyos nga menor de edad nga babayi sa Banwa naman iya sang Kawayan. Ining base man sa ginpatigayon nga medical examination sa biktima. Suyo kay Major Luel Garinganao, hepe sang Kawayan PNP, base sa resulta sang ginpatigayon nga test, nakaangkon ini sang kapidasan sa iya sining kinatawo. Palayag ni Garinganao, natabo ang insidente bulubanta alas 2 sang kaagahon Enero 25 sa sitio Sapa, Barangay Poblasyon sa Amuman nga Banwa. Sa ila inisyal nga investigasyon, upod sang biktima ining sospetsado nga ginkilala kay Jo Marie Caniedo, kaupod man ang pila nila ka mga barkada nga nagainom sang makahulubog nga ilimnon. Base sa panaysayon Action Rex ang biktima, nagpaupod siya kay Caniedo agod magpangihi. Apang gindala ini siya ni Caniedo didto sa may katubuhan malapit sa ilang nga ginaimnan man kag didto natabo ang pagpanghimulos. Sulo kay Garinganao, nakabaton sila sang report nga missing ang biktima kag ilayon nga nakita sa lugar sang insidente nga nagahilibion kag wala na sang pang-idalom nga panakton. Gin-identify mismo sang biktima ang sospetsado, rason nga ini siya ang naresto sang kapulisan kag ginako man ni Caniedo nga ginpasulod sining iya nga tudlo sa kinatawo sang biktima. Sa karon ginahulat pa sang kapulisan ang mga kulang nga dokumento sang biktima agud mapasaka na ang kaso nga rape batok kay Caniedo. Pamatinaton si Major Luel Garinganao. Sa sang barkadahe ini sila actually. Then ini nga atong biktima, no, hindi ka biglawag ang ngalan. Pangayaw ni siya taga tumanggap ni siyang dito sa may Mindanao area, no, sa may Misamis Oriental. Then may mga barkada ini siya nga mga laki, so tukod pista inom-inom, so ining aton nga biktima ayo ini sa barkada yung laki nga plan siya kay CR. Sa aton sa Banwa sa Kawayan, damo kita CR direko dito sa Gimpala sa may Unanayo, may tubo. Ubog kayo mimong tiyo halos nga kasurulukan sa siya nga recon. So sa nga atong kin-interview actually ning suspect, nangako kita siya nga waya matandog, pero in short lang iya kamot sa Balitalin sa Nokpo ang ka-action ni Action Eden Abuso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you so much, Aksyon Eden Abuso. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Eden, kadtuanta si Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. May kangtanan sa supply sang N95 nga mask sa Bacolod. Ginakulang na suno sa DTI ho. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex, damlag lang nagpatigayon sa inspection ang DTI diri sa may siyudad sa Bacolod. Kutob sa mga pharmacy kag butika sininga ila sininga nalabyan. So all in all, ginpahayag diri ni Sir Reginald Hodieres, ang Senior Trade and Industry Development Specialist ng DTI Negros Occidental, nga sa
18 Action Rex ka mga butika ngayon sinina inspect sa Bacolod City. Ang N95 mask available gid lamang sa isa ka butika Action Rex. Pag ini siya dira makitaan sa may dalom no or sa tubangan sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital Action Rex. So suno kay Hodieres nagapabilin sa gihapon nga yara sa 120 pesos ang balor sa isa ka N95 mass action Rex. Kaga wala na sang supply sa iban pa nga mga butika diri sa may Rexa. Kin-explain rin na DRS kang instruction ilagin patigayon na may kartanan pa sa taglubok sang Prokanta Al kag ilaman na gin-check ang supply sa mga ordinary nga mga face mask sa Syudad Action Rexa. Nga sulo siya ang normal nga presyo nagapabilin sa gihapon nga 5 pesos no, ang normal ang ginagamit kutob kun nagahilan nata or ginaubo abi Action Rexa. Sulo diri kay Sir DRS wala man sa problema pagod regular man ang ila sining pagpakig-angot sa MBCCI nga muna siya una Action Rex nga nagapanawagan sa Bacolod kag DTI nga kung mahimo i-check ang presyo sa mga masa syudad kasunod man sang outbreak sang coronavirus. Ano niyang isa ni nga nagpa-injection eh? Para Action Rex sa mga katapos ng media nga naka-expose pala sa publiko. Expose sa publiko, magpangita balita para malikawan no, nga makahawa abi sang pneumonia dira or para wala may ma-file sang sick leave. Muna? Yes, Action Rex. Sa ano ning parte sa ano ning? Anti-flu kag anti-pneumonia nga bakuna Action Rex. Usually kung magkadto kayo sa private doctor, ang anti-pneumonia 2,500 pesos ang balot sa Action Rex. Kag ang anti-flu 1,700. So ang PHO nagkandak sang vaccination sa makatapo sang media. Pero by the way, ang tingog ni Sir Reginald Rodriguez sang DTI Negros Occidental. Out of 18 ka mga stores and pharmacies diri sa aton nga no sa Bacolod yung check. Isa lang ito ang may available amo na sang availability check na namon pero wala kami nag-check ng mga prices. Pero point of interest wala namon sa face mask kay tungod sa coronavirus lalo niya coronavirus. Ito N95 sa anyway yung mask man nagyapo N95 nagyapo ng ano mo sa mas namin lang galing ang N95 good gina sa virus. Nang wala kami may nakita nga supply subong sa 18 sa Bacolod lang 18 ka pharmacies dire wala na supplies isa lang gid may available. Action Rex, balita gikan sa Bacolod City Government Center ang ka-action niyo Action Dale Salazar una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Matapos ang balita ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center, kadtuantang balita ni Action Artay Hopon. Parte sa DOH sa Region 6 nagapabilin nga code white alert status o angot sa isyu sang coronavirus. Nagakaigo nga preventive measures ginapatuman. Yari ang kaunta sa report ni Action Art Tayhopon. Action Art. Nagpabilin Action Rex sa code white alert status karon ng bilog nga DOH no diri sa area sang Region 6 ining klaro ni Dr. Marlene Convocar no ang CS or CISO 3 kag Director 4 no sang DOH diri sa Region 6 siring niya. Although gati why man sang confirm nga kaso sina diri sa Pilipinas partikular na diri sa Visayas pisar sa itong balita madumduman nagligan nga may mga insik nga ginapaidalom sa inspection kag inchekyar datong sa Aklan. Di negatibo man ang resulta pero sunod sa iya ang monitoring sa DOHY nagauntat diri. Ang iya advice lang especially sa publiko nga kinahanglan i-maintain lang ang katinlo sa aton sining lawas kag ipasiguro nga ang aton immune system magpabilin nga mabakod kay hindi ta masiguro pagkaron no kung nga sila nga ginatawagan ni inang novel coronavirus
bangon hindi pagin specific may balawan kung ano gid ang ginhalinan pero ang klaro lang sa niya at least diri sa Negros kag Bacolod kag bilog Region 6 wala sa dapat kabalakan ang publiko. Yari ang tagpamunos ang DOH sa Region 6. Aton advisory nga as of now waay gid diya sang laboratory confirmed nga novel coronavirus diri sa aton region kag sa bilog nga Pilipinas. So ang aton nga panugyan sa tanan naton nga mga pumuluyo nga para malikawan nga maglapta ini in case nga kung ano gid man ang matabo sa ulihi, dapat maayo ang aton nga respiratory and cough etiquette. So ano ini sayuron nga kung mag-ubo kita kag kung magpangapsi, dapat tabunan naton ang aton nga baba ay posible nga ang pag-transfer sang novel coronavirus could be through droplet infection. No? Although hindi pagit ini klaro kay ginatawagan ni naton ini nga novel, kay hindi ta naton nabalaan kung ano gid ni nga klase, ang ano gid ang mode of transmission, how severe ini. So pero ang aton lang dapat magpangilaman kita nga kung may ginabatya kita, hindi kita makalaton sa iban. Amo na so, personal sa palayag ni Dr. Convocar Siringaman kung may history ka nagka-travel sa mga lugar nga karon infected o kung may arasang kaso, hindi gid magpangduwa kag mas mayo nga kung may mga sintomas kang nabatyagan pa-check up girayon sa aton sining Department of Health o kung sa mga hospital kag hindi na pag-imutig nga ikaw nagka-travel sa pila ka mga lugar agod initaran matsakyar gilayon. Balita gikan sa DOH ang kaaksyon nyo. Aksyon ay tayo hupon oras sa balita, oras sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you, Aksyon Art Hopon. Balita gikan sa Special Assignments. Matapos ang balita ni Aksyon Art, kadtuan ang balita ni Aksyon Brian Morden. Pagsakas ang numero sang Pinoy nga pigado isa ka matuod nga senaryo. Suno sa kay Mr. Winnie Sancho sang gawabla, amuning pabutyag sini. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Brian Morden gikan sa talatapan sang gawa. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:46 sang aton oras. Samtang wala pa si Aksyon Brian Morden kadtuan tanay ni Hodre kita na ho parang sigurado may TC para pampabakod sang immunity booster naton alkaline base nga vitamin C para sa taong ginaubo, ginakatarog, ginatrangkaso, may TC ang katapat nila sini. Wala nang katapat sina, may TC mga kaksyon. Kung parti pang patunaw sa bukol-bukol, hubag sis tumor kag goiter, Santon Plus Herbal Capsule mga kakson. Santon Plus Herbal Capsule, gamita gid dinhi man makasigurado ka nga magkaladula ang bukol-bukol sa kalawasan ka. Santon Plus Herbal Capsule kag may TC, mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar, kag mabakal man na online kag pag-deliver sa inyo nga pulian, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Yari na si Aksyon Brian Morden sa detalye sining balita. Aksyon Brian. Action Rex pamatuod ina Action Rex kay Winnie Sancho sang General Alliance of Workers Association akon gawa diri sa Negros Occidental nga nagsaka gid man ang numero sang mga kapigaduhon o konpigado nga mga Pinoy sa nagligad nga tuig partikularmente na sa ika-4 nga quarter sang 2019. Suno kay Sancho ang pinakabasihan sining survey kag bisan siya mismo makita niya man una ang padayon nga pagsaka sang presyo sa nagapangunang balaklon sa merkado. Kaman ang pinakarason kung nga ang iban daw hindi naka-afford gid magbakal sang ila sinikinanglanon sa puloy-an nagabakal gid man pero tagjutay na gid lamang Action Rex. No, magluwas sina ang ginadugang nga excise tax kada
tuig nga nagasaka man no nga balayran sang tax action rex kag sining tuig naman liwat magasaka magani ang excise tax man sa gatong nga 1.50 lauman sini masunod nga mga binulan. Amo ning mga rason suno kay Sancho kun nga nga mas nagalala ang kapigadon sang Pinoy diriya sa pungsod Pilipinas. Magluwas sina action rex ni damo pakuno sa mga bases gaya sini na kit-an ila binagid nga may ara sang hindi pagid konkreto nga pagtuon sang mga economic managers ni Presidente Rodrigo Duterte nga dapat amo ni sila ang mga tawo ang nakahibalo kuno dapat ang himuon agud ma-address ini problema. Aring palayag ni Sancho angot sining nasambit nga survey nga ginpagwa sa ginamang. Ang number one, kita siguro, ang rising cost of living, increases in the prices of basic goods and services, and then ang burden siguro, sang excise tax and mass taxes that were imposed by the government. Amanti kung nagani ko ng reduction sa salaries ng workers in terms of taxes are no longer negligible. No, in other words, it would slash their income so that other needs and concerns, other economic needs and concerns could no longer be taken care of. No. Like for example, ang action next sa manang porosyon sa palayag ni Sancho angot sini ang banya nagasaka ang excise tax, ang VAT, ang balaklon pero ang sweldo nagasaka man tuod pero tagjutay gid lamang hindi maka sibo dito sa demand sa pangabuhi sa isa ka tawo action rex. So nagalaom ini nga mas matamdan pagit ini sa administrasyon sini nga tuig. Fourth quarter nag 54% ang naghambal nga pigado sila halin sa 42% sang third quarter nagligad nga tuig. Aba na balita gikan sa Gawa Action Brian Borden nga report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:50 na ang aton oras. Dagang salamat Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Gawa Malakay Finance Corporation anayho basi nagakinanglan kamo house and land property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dala sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kakomplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon. Serbisyo Kampiyon, Malakay Finance Corporation. May lang pag-monitor sa kay Tayuna Ruiz Amar, kay Elizabeth Malaka Gamala. May lang pag-monitor kay Marilo Catinoy, Nonoy Tajones, Mary Grace Eugenio Fermin, and Judith Calves. May lang pag-monitor kay Lunila Tarosan, kay paring Piding Felizario, somewhere down the road. Ay, pwerte paring Binji Felizario. Kay Girly Mi Atong Salazar, Sherwin Riales, Kagawad Imbong Jocampo, kay Toto Aldrin Limaco, palang pag-monitor kay Melrose Lyle, Kagromel Sang Manukan Country. Thank you so much, Toto Aldrin Limaco. And sa kay Josimong Caltorilla, and kay Valencia Kinet, kay Sam Raymond Pizza Balgona, Selina Minita Co, Danny Zambales, and Jose Alan Brasa, Cristina Santiago, kay Joyce Tolosa.
Good PM lang. Kay Heaven, may lang ang pag-monitor. Sige, taligid lang. Standby mga kaaksyon. Manong balik kita sa dugang pang mga informasyon sa diniginamang manungkot. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karuntag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan responsable nga pagbalita pagdayon na ipalak na malasig pero sigurado aksyon nga may dalang pagpalangga
Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Action Radio. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Action Radio. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time la 1:04 na nga aton oras. Kantuantang balita sa Bacolod City Police Office, naka-standby si Aksyon Eric Magbanwa. May kang tanan sa gun ban istriktong ipatuman sa Bacolod Jet Festival. Permit to carry firearms outside residence. Temporaryo suspendido. Yari ang kaundas ang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Aksyon Eric. Alright, Aksyon Rex Peregrino Cantong. Ayo di Purma. Dogatig abang. Rex Peregrino Cantong. Ayo di Purma. Sulit pag Doka hagbok nga ngalan, no? Doka bugnaw bla nga ngalan. Ito wala kita na. Ate okay ah. Ato na na. Ara na? Ara na kwa na. Ang ano? Naputos. Ayo di Purma. Ino palala na, no? Dugay pa. Ha? Dugay pa. Next week pa. Next week. Ay, okay, no. Next week pa. Next week pa. Next week pa. Oh, ara nang iba. Ang iba na padala na yan. Hindi pa na malapitan next week, oh. Ati, good. Kagawad, Jofred, mayong Ayo di Purma. Puro nigli. Mayong apo na. Kapchad pa yan, no? Kamustas lang nga duwa subo? Basi ko nadala sila sa pagsaka sa pulto. Nawilitan ako. Sa pulman, di na po. Sa pulto bla nga nagkasaot-saot bla, nagkasaka bla. Pool dancing na ingin mo yan. Ayo di Purma. Lingod na sa plug pool mo. May lang pag-monitor na. Kay Kapchad, kay Kagawad, Jofred, sa kay Miguta sa Kawayan. Ay, sa kay Parinuno. Agisando, no? Kamusta sa subong man? Wala kayo pabatsyag sa Parinuno, no? Pabatsyag, di sa akong kisa, pero daw ka kipaw-kipaw. Kipaw-kipaw, basi kung nagkasalom-salom pa, no? Nagkasalom-salom. Ayo di Purma. Nagkasalom-salom ang mga kasag, mga pasayan no? Sa barangay Manuling, Kawayan, ba? Taga barangay Manuling, dra. Oo, may gabi, may hapon na sa inyo, tapos itong festival nila, no? Anong ilo ito festival, oh? Lukay-lukay festival. Ayo di Purma. Kapalagpat ka lang karon. Ano to gani? Basi kon uling festival. Sobra ka pagidya. Kung lapit-lapit lang. Sige, barangay Manuling mong. Kay Manuling uling festival, no? Yes, Action Rex, no? Kung lukay-lukay man to yung ako. Ayo di Purma. Hindi mo. Mga tingin basi mga lagko na magkasag pa rin uno. Pangawasan na magkasag mo, pre. Basi matagintinan na karon, pre. Ang mga krusan la, pre. Pagkrusan pa, pre, ng mga lagko. Dugay na, no? Dugay na. Hindi ko lagko na kuruta. Ayo di Purma. Culture na ni pa rin uno, mong. Gali. Basi ang mga likod sa pasaya, bla. Basi may mga kaligkid na, bla. Amo lang nami. Kahit isa katigulang o, nagkasagot kayo na nga una sa profe. Basi na tamaan blas ang ulong stubi blas, no? Prinono! Dolang alang ka, pwede naman lang na uling, Pwede, Ayo di Purma. Uling pwede, Hindi ka madala sa pasaya nagkakasag sa uling, madala. Ay, pwede. Ang ganban yan, no, ne? Ating ganban, January 31 to February 2. January 31 to February 2. Balitak ko lang ni Kadlaw. Yes, Action Rex, kuwan gid sila, medyo halong gid sila, ha? Kang bisan ng kasaligan mo nga may PTC 4 ka mo, permit to carry firearms outside residence,
Kung ari ka mo sa Bacolod nung kagi ka magdaladala, Gani, bili na lang ninyo na. pili na lang ninyo na sa balay nyo Oo. Ano ka maglagaw-lagaw sa Bacaraujan Festival. Amo na na. Kaya ang gina-istoryahan tadi ang seguridad mo. Ang mga matawa lang ato sa ning okasyon nga wala lang sa Ano ning mga okasyon, major incident. Ano? Ano ning okasyon? Bacaraujan Festival. Ano to? Bacaraujan Festival. Ayo di purma. Wili mo sa uling kag sa dinagsa festival mo sa Bacaraujan way kaya ka lagaw ka ba sa Bacaraujan la? Oo, balaan ko na. Adra na sa maya tubang sang PNB Kasi mga GNG balaris to bar. Ano ka manimo? Dra nang manami na dra mo. Kadto ka na sa GNG, laya magkadto sa Lakson, sa GNG. Tawhay na da, no? Oh yes, Action Rex kantong. May linaga ka na, may ara ka pa nga. Lagko. Primo Mart. Ara na. Ara na ba, Primo Mart? Ara na. May mga lagko, may Action Rex nga bulalo. Galing? Oh yes. May aran da subong? Oh yes, Action Rex. Nga dagbulalo na ni daw gamban maning ginistoryan to. Ayo di purma. Tika sa bulalo, may utok mong. Diba may utok ka, hindi ka pa nalarmat, hindi ka magbayulan sa ganban. Gani. Amo na dang punto. So kung kulang ka utok, kanto ka sa GNG. Correct. Di ba? May aran da subong? Oh yes, Action Rex. Tilawan ta. Okay. Mga kasili ka nga, wow, sabaw. Si Tawilma dumarangka man? Dumarangka pa. Saan hindi ka na ta? Damatilaw mo si Tawilma sang bulalo. Sabaw lang pwede lang. Sabaw lang kay Tawilma. Hindi na siya sangunod. Oo. Bosi, manong email ito ka plano man makaong bulalo. Tahom na da. Namin na tang bulalo manong email. Namit na da ka bulalo mo. Pero way pa ko katilaw. Pero sigurado ko namit na da. Oo, patalawang taka libre. Ayo di purma. Aman talaga alam. Libre sabaw, libre ang dukot. Axorex. Abi ko libre man ang pataw. Ayo di purma. Libre sabaw, libre pataw. Yes, hindi libre sabaw, libre dukot. Oo, kung may pataw, may bayad na yan. Okay man ang gyapon. Kung kanon, may bayad na yan. Ayo di purma. Hindi amo. Tinano na itong ganban to? Tinano na itong ganban? Tuwil ang ganban ng Axorex nga ginapanawagan ni Colonel Henry Viñas nga kung sino man ang may armas lutan dira, hindi mo pasikat yung PTC-4 ka mo, hindi nyo gipagdalon sa tionsang highlight sa Bacaraujan. Kaina, disgrasya gid kaso ginadira ang inyo siringa at tubangon. Kapati ata si Colonel Viñas sa interview sa Aksyon Radio. Gina-approve na sang Kamkrami ang aton nga request sa duration sa Bacolod. Then even may license to carry outside residence ka, kung dalon mo dili sa Bacolod City, you will be arrested. I think mag-start siya January 30. Bacolod City lang. Kanang PTC, kansilado? Hindi man kansilado, suspended lang. May warning ka sir sa mga ganung orders? Amo na, ang ginagawa ko, be responsible enough and follow the rules. So may rules kita nga bawal ang magdala. So, I hope nga tumano na ito para hindi kita magka-problema. Saan sila matapos yung ganban? I think February 3, I was only informed by Colonel Pico nga naprobahan na. Si Police Colonel Henry Viñas, ang posiling nga Bacolod City Police Director, sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbalog report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo, Aksyon! Aksyon Radio! Thank you, Aksyon Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita gikan sa BCPO kadtuantang Kapitolyo, nag-standby si Aksyon Marlon Hinovia. May kang tanan sa mga bagong consultant sa District Hospital sa Negros Occidental. Igapatawag sa session sa Sangguniang Panlalawigan. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Rex, ang 11 ka mga district hospital sa Negros Occidental ang mayara sa gin-hire nga dugang nga 27 na consultants para sa buong 2020. Amo ini ang ginapresentar ni Committee on Health Chairperson, First District Board Member, Vasily Sobusa. Ini nga mga consultants ang
kontrata nila sini kinaaprobahan sa sangguniang panalubigan. Sama sabi ini sila ang ginapatuwag kay mayara sang pilaman ka mga question sa mga miyembro sa provincial board. Pero hambal ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, amat-amaton lang nila ini patuwag kay man ang kalabanan ng doktor consultants ang masako man sa mag-attender sa hospital operation sa kalain-lain nga mga banwa kag syudad. Dugang pasang PC Gobernador ang pagdugang sang mga consultants ang may tinutuyo na mapaayo pa ang hospital services. Ang ilang sining sweldo nagalabot sa tag 20 to 50,000 ka pesos depende ilang sining inuyatan nga posisyon mayara sang pathologist, surgical consultant, radiologist, reliever doctor, consultant sa anesthesiology. Ang ilang sa nga duty dapat 40 hours per week. Yan si Vice Governor Jeffrey Ferrer. For us as a new set of officer, patawag taman kay pagsugod, kita mo ginambalan kuman nga gusto taman mag-approve ta sa mga consultant, present sila during the session. Galing kay ini may explanation man to nga kapudlay man nga ara kay may duty sila. What if karon kung may pasyente to kagway to doktor. So kita naman din maano nga ari di sila sa session pero may obligation to sila which is doctor is very important sa hospital. And not only nga kalapit lang outside the Bacolod City. Di ang gin-announce ko ni board member Somoza, we have these 27 consultants na mga doctors in their fields no. Kung wala sila duty, pwede ta availability nila. Kay para sa akon i-consider taman. Tuwan nga ang kalabasan ng mga doktor may practice na inaprobahan man sa gobyerno provincial. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo Action na mahal una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, launa 15 ng aton oras. Sa mga kaaksyon tadra, Santon Plus Herbal Coffee Mix. Ang Santon Plus Herbal Coffee Mix para makarelax ang paminsaron ninyo, wala nagakurog-kurog ang lawas ta, kagindi acidic. Santon Plus Herbal Coffee Mix. Dugangan pa sang habon taning nga pampapugisong ang pakinis ang kutis. Santon Plus Herbal Soap, pampaputi, pangkakas ang punggod, wrinkles, pikas-pikas sa guya, kagang mabaho nga ilong, no? Santon Plus Herbal Soap kag Santon Plus Herbal Coffee Mix sarang mabakal sa masukin ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sininga lugar. Kag sarang man mabakal ina online kag pag-deliver sa inyong apuluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, launa 16 sa aton oras. Kantuan tanay mga balita ta out of town naka-standby. Si Aksyon Percival Villamor, gikan sa Central Negros. Ibaloon tanayan ang kaundan sang iya sining balita plus ang report ni Aksyon Stephen Presquito, gikan naman sa Ciudad San Carlos. Ang balita ni Aksyon Percival, inimay kang tanan sa 46 anyos nga lalaki, arestado. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Percival Villamor. First, Alas 4 sang hapon, January 25, 2020, ang Lakasiya na Police Station nag-serve sang warrant of arrest sa barangay Kabagnaan, Lakasiya, Negros Occidental sa pagpamuno ni Police Captain Ramel A. Bustamante, acting Chief of Police upod ang alert team sang station, kag sa coordination man sang Technical Support Company sang Regional Mobile Force Battalion 6 sang Moises Padilla,
nga ginapamunuan naman ini ni Police Captain Harold B. Rendura. Ini nga operasyon nagdakop sang isa ka persona nga ginkilala diri sa kay Mariano Tahom. Mariano Tahom Itabuga alias Zubi, 46 anyos, may asawa, pumuloyo sa barangay Kabagnaan, La Castellana, Negros Occidental. Ini si Mariano Tahom aksyon na arrest gindakop sa pinaagi sa warrant of arrest sa violation sang Section 15, Paragraph A, Number 3 sang relation sang Section 5, Paragraph E sang Mount Canlaon Natural Park Act of 2001 sang Republic Act 9154. Kag sa isa pagid ka kaso sa violation sang Section 77 sang PD 705 nga ginamended sang Executive Order 277 sang Republic Act 7161 sang illegal possession of timber. Ang warrant of arrest gin-issue kag may pirma ini ni Honorable Clement Hison Fernandez, presiding judge sang RTC Branch 74 Lacarduta City, nga may pitsa naman ini ang warrant of arrest sadtong December 18, 2019. Kang may bail recommended ini sa duha ka kaso nga nagatotal sang 112,000 ka pisos. Ang duha ka kaso magabayad ini siya sang 112,000 ka pisos. Sa karon ini si Mariano Tahom ara karon sa kustodiya sang La Castellana Police Station para ini sa iyaman proper nga disposisyon. Report live gikan diri sa Banwa sang La Castellana para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Percival Villamor, naga-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo, Aksyon! Aksyon Radio! Thank you, Aksyon Percival Villamor. Balita gikan sa La Carlota City, kagiban gabayin sang Central Negros. Matapos ang balita ni Aksyon Percival Villamor, kadtuan taning balita ni Aksyon Stephen Fresquito gikan sa area naman sang San Carlos. Ini may kang tanan sa pabutyag nga kapin sa 267,000 nga accomplishment sa illegal drugs sa tuig 2019. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Stephen Fresquito. Ben? Sa karoon ng atong kapulisan diri sa siyudad sa San Carlos, nangin maninong sa sining nga mga inadlaw ang aton nga platter book diri sa siyudad mismo sa San Carlos. Apang may-ari kita nung accomplishments ng aton nga kapulisan na nag-umpisa ini sa January until December 2019 ang mga operations ng aton kapulisan labi na sa illegal drugs nga nangin positibo sa pulo ka operations kag bali 23 ka mga persona ang naaresto sa aton kapulisan sa sining illegal drugs operation kag nakuha ang kapin sa 22.255 gramos nga mga illegal nga drugs kag may value ini nga nagabot ini sa 267,000.60 kag sa karon nga Enero nagabot man sa about pulo ka mga drug operations kag sa 23 ang nadakpan ini kag 12 ini ang mga high value target gani nga nakuha ang kapin sa 22.250 gramos ini kag sa karon ini ang mga present nga mga operations ng aton kapulisan kag atong nga nagligad lang mga semana ang pulo naman ka mga individuals ang nadakpan sa siniman nga operations ng aton kapulisan. So gani sa karon padayon pa sa gihapon nga ginapadayon ining operations ng illegal drugs labi na nga damo sa gihapon Action Rex ang nagapadayon sa pagbaligya kag paggamit sa ining illegal nga droga kung aton ma-istayran diri sa syudad mismo sa San Carlos. So mo ginatutukan karon sa aton kapulisan para pagid nga mas madugangan pagid no ang tungod sa kadamo man sang reklamo nga ining illegal drugs nagapadayon sa gihapon
ang paglapta diri sa siyudad sa San Carlos, Action Rex. So amo lamang ina ato balita alin diri sa siyudad San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Thank you, Aksyon Stephen Fresquito, balita gikan sa San Carlos City. Santon Plus Herbal Oil para sa mga athletes tadra, sakit ng lawas ang tuhod, ang hawak kag ang likod ta masyado kasakit. Banyosan ta lang ang portion tapos is massage ta lang gamay. Makaligat ang 30 minutos tubtob isa ka oras mayon ang kondisyon sa aton siningalawas. Because ang Santon Plus Herbal Oil nga nagapanalupsop sa aton sining kaunoran. Santon Plus Herbal Oil mabakal sa masuki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag mabakal man ina online o kung di gani pa-deliver sa inyong apulian, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Sang probinsya, kamatuuran, ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsag at mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, la 1:30. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Pabalik kita diri sa aton sining nga pagpangalagad, ari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo pabakod sang kag nagabalanse sang mga sistema sa aton nga lawas. Ano ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ang sobra nga dapat buhinan nga kabangtanan sang balatian? Sobra nga sugar, sobra nga kolesterol, sobra nga uric acid, sobra nga asin, sobra nga patis, sobra nga fats, o kung tambok sa aton sa nga lawas, sobra nga creatinine kag sobra nga acid kag constipation kag ibanta. No? That is why ginarekomendar ang Evergreen Herbal Capsule. Isa ka quality products ang Doc Hico Alternative and Health Food Center. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sang Food and Drugs Administration kag mabakal ini sa mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar kag sarang mabakal ini sa Sincere Drugstore. Para sa dugang nga kasayuran, mag-text lang kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Alang-alang na ta sa tiyempo, sining bahin mapag-goodbye na kita-kits kita sa masunod nga adlaw, sa buwas nga adlaw. Standby na sa This Is My Life, sunod sa Dili Ginamang Manugay, upod kay Aksyon Welma Sugaton. Kag standby na sa This Is My Life, sunod sa Dili Ginamang Manugay, upod na kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo ka-aksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Radio. Manila Broadcast